naungo din sa ginatawag tangang kaluwasan. So kung babasahan ta ang Bible, ma'am, sir, nga ang kamatayon nakatakda sa aton bilang isa ka tawo. Anytime po pwede magkabus aton kabuhi ang ginatawag nga kamatayon. So gustoon man natin kasi hindi anytime pwede kita mapatay or madula sa nga kalibutan kag ang kumakita pagid naton ang kamatayon wala sing may ginarespeto nga tawo or wala sing may ginarespeto nga pabata-bata or pati gulang. Okay, so kung makita naton bisan sino pwede magabot sa ila kabuhi ang ginatawag nga kamatayon. Kag sa aton hindi man na naton pwede likawan kag mabalibaran. Anytime pwede gid kita mapatay kag madula sa nga kalibutan. Pero gahambal ang Biblia nga pagkatapos ng ginatawag nga kamatayon may ara kita pagkakatuan. It's either langit or inferno. Duwa po ang pwede katuan sing tawo, it's either langit or inferno. Kag hamal gani sa Bible, kita nga tawo hukman kita sang Dios. It's either kita mapalangit or sa inferno nga lugar. Pero sa inyo, ma'am, sir, halimbawa magabusan ko ba yung ginatawag ang kamatayon, na sigurado bala naton nga pila kadto sa langit kita magapauli. Yes. Simo po, ma'am. Paano po natin ma 100% sure? Pag na-accept mo si Jesus. Consider same. Masalamat gid, ma'am. So amo gid na kinahanglan gid natin nga mabaton si Jesus. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang langganay, kag hindi pagkalimding. Rumi Inspire!